Dead on the spot si Elmer Asintista, 23 anyos, matapos nakabunggo ang ginamanihong ang motorsiklo sa nakapark nga truck sang tubo. Patay man ang backrider sining si Glorendo Libradilla, 20 anyos, natabo ang aksidente sa highway sang barangay Binikwil, Kabangkalan City, Negros Occidental. Suno sa mga saksi, madasig ang pagpadalagan sa motorsiklo rason nga wala matulupangdan ang nagadulog nga truck. Ginbuligan niya madalas ang Dumalag MDRRMO sa ospital ang 25 anyos nga lalaki ngayon nga nabiktima sang pagpanglabo. Natabo ang insidente sa barangay Santa Rita, Dumalag, Capiz. Nakaagom sang pilasa na wala nga bahin sang ulo ang biktima na wala nga bagak ang natuong nga agtang. Pagsiguro sang rescue team nga hilway na sa katalagman ang biktima, gilayon ni nga gindala sa ospital. Suno sa Dumalag PNP, wala namang pasakas ang kaso ang biktima kay hindi man liwan sa iya ang naglabo. Patay nagabaligya sa isda sa Kalibo Public Market sang ginbuno sang kaparehong nga manok baligya. Ginkilala ang biktima kay Rexel Inserto. Una nga nagpalagyo ang sospek nga si Marlon Plana pero sang ulihin nagsungka man ini. Pahayag sang sospek, mayara ini hindi paghangpanay sa ila sang biktima gani iya nga ginbuno. Aminado man ini nga nakainom dala pangayo sang pasaylo sa ginhimo nga krimen. Ginserbihan sang search warrant si Rito Fadol Jr. sang barangay Salong Sibalom Antique. Pirmado ni Judge Francisco Guzman sang RTC Branch 12 sa San Jose ang search warrant. Na-recover sang Sibalom Police ang duha ka bala sang 12-gauge shotgun kag granada. Preso sa karon ang suspect sa lakap cell sang Sibalom PNP.